Isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buo kong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa, prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa, o aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo, ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luwas sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa, dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi
kita. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako ko, sinta, ano man ang mangyari ay di kita iiwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pa sisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may
morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. To tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bar. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga pagtamyaw sa tanan naton nga matagpalamati sa kahanginan kag sa tanan nga mga naga-follow via live streaming sang aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Magpasalamat kita sa aton Ginoo sa paghatag sa aton sang bagong adlaw kag subong man sa aton mga santos nga ginapadunggan sa ila ka piyastahan. Si San Jeronimo Emiliani isa ka laiko kag Santa Josefina Baquita Berhen. Ang bisan sino nga magtuman sini kag magtudlo sa iban sa pagtuman man, manginhalang don sa ginharian sang langit siling sang Ginoo. Mga muyo kita. O Dios, amay nga labing maluluyon, imo ginhimo si San Jeronimo Emiliani nga amay kag mga ngapin sang mga ilo. Kabay nga paagi sa iya pangamuyo, matipigan sa amon ang espiritu nga amon nabaton, nga naghimo sa amon nga imo mga anak. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo nga amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos Kapitulo 7, versikulo 1, tubtob 13. Sadto nga panahon, ang mga Fariseo kag ang iban nga mga manunudlo sang kasuguan nga nag-abot halin sa Jerusalem, nagtipon sa palibot ni Jesus. Ila na panilagan nga ang iban niya nga mga gintutunan nagakaon nga indi matinlo ang ila mga kamot. Kun sayuron, wala sila makapanghinaw, suno sa paagi nga ginapatuman sa mga Fariseo sa mga tao. Kay ang mga Fariseo, subong man ang iban nga mga Hudeo, nagasunod sang mga pagtulunan nga nabato nila sa ila mga katigulangan. Wala sila nagakaon tuman, subong sang pagpanghugas sang mga tasa, kolon, kaldero, nga saway, kag higdaan. Gani ang mga Fariseo kag ang mga manunudlo sang kasuguan nagpamangkot kay Jesus. Nga abala ang imo mga gintutunan, wala nagasunod sang ginatudlo sang aton mga katigulangan, kag nagakaon sila nga wala matinlui ang ila mga kamot. Ginsabat sila ni Jesus, wala gid magsala si Isaías sang iya pagtagna na hanungod sa inyo. Mga salimpapaw kamo, subong sang iya ginsulat. Kag si Jesus nagsiling, ginasikway ninyo ang kasuguan sang Dios, kag ginatuman ninyo ang mga pagtulunan sa mga tao. Ang Dios nagsiling, ginapadunggan ako sining mga tao sang ila mga bibig, pero ang ila mga tagipusoon malayo gid sa akon. Wala pulos ang ila pagsimba sa akon, kay ginatuman nila ang mga kasuguan sang tao, subong ang mga kasuguan sang Dios. Kag nagpadayon si Jesus sa pagsiling, maayo gid kamo magpangita sing padihot sa pagsikway sang ginapatuman sang Dios
agod nga masunod ninyo ang inyo gid nga pagtulunan. Kay si Moises nagsugo, tahura ang imo amay kag iloy, kag nagsiling pagid siya. Ang bisan sino nga nagahambal sang malain batok sa iya amay kag iloy dapat patyon. Pero kamo nagtudlo nga kon ang isa ka tawo may sarang ihatag sa pagbulig sa iya amay kag iloy, pero nagsiling siya, korban ini, kun sayuron iya ini sang Dios. Hindi na siya dapat magbulig pa sa iya amay kag iloy. Sa sini nga paagi, ginapakawalay pulos ninyo ang pulong sang Dios tungod sang pagtulunan nga inyo ginapaalinton sa iban. Kag madamo pa nga mga pareho sini ang inyo ginahimo. Mga utod, aton ginaabi-abi si Sister Maria Rachel Plaza sang Dominican Sisters of Molo nga magapaambit sa aton sang iya pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Sister Rachel. Maayong aga, Sister Nanya, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa radyo, kag sa tanan nga naga-follow sa aton via live streaming. Ang mga Pariseyo kag mga eskriba o kun manunudlo sang kasuguan, nagtipon sa palibot ni Jesus. Si may dako nga pagpangduha-duha sa iya. Tungod sang tawhanon nga kinabatasan, nga wala masunod sa mga apostoles ni Jesus. Sa bagay, nagapamangkot sila kay Jesus, nga ila mga tagipusoon sarado, kag ang ila mga dudunggan hindi gusto magpamati sang buhi kag matuod nga mensahe sang Dios. Gusto sila magpabilin sa daan nga kahimtangan, kag wala sang pagbag-o, kag hindi magbaton kag magtuo kay Jesus nga ila agalon kag Ginoo. Subong nga sila nga mga Hudyo nga nagasikway sang pagtulunan ni Jesus. Gani hindi kita magkahuya sang aton pagtuo bilang mga Katoliko nga nagakabuhi bilang matuod nga mga Kristiyanos, nabalay sa paghigugma kag ginhugpong sang Espiritu Santo, napasad sa kinabatasan sa mga santos, kag nagasunod sa mga tradisyon sa mga balaan. Sano bala naton talikdan ang mga malaway nga mga kinabatasan? Hindi bala nga kita tanan gintawag sa pagbag-o kag pagpauswag sang aton tagsa ka kaugalingon sa pagtuo kag paghigugma sa aton isikatawo. Natalupangdan bala naton kung ano sa Diyos pag mapangabuhi ang mga pagtulunan ni Kristo. Masakit pamatian kung hambalan ikaw nga salimpapaw. Pero matuod nga si Jesus, nagtawag sa mga Pariseyo kag mga eskriba, mga salimpapaw. Ayhan inibunga lamang sang dako nga kabalaka kapag higugma, nga sila man makasanom sang kamatuoran, magbulig sa mga imol, magkabalaka sa mga masakiton, kag magpaubos sa ila mga kaugalingon. Makasiling kita nga wala lugar ang mga salimpapaw sa ginharian sang Diyos. Sa mga pulong ni Jesus, makita ang iya pagka mapainubuson sa iya mga ginatudlo. Nanginsinsiro siya sa iya mga pulong. Kita man, ginaagda ni Jesus, nga magmanginsinsiro kita sa tanan nga tion, sa pulong kag sa buhat, agud indi kita magmangin matinaas taason sa aton isikataw. Sa baylo, mangin alagyan kita sang Dios nun, nga gugma kag pagpatawad. Si Jesus wala gid sang sala nga nahimo. Kabay nga kilalahon naton ang aton kaugalingon, kaluyahon kag mga kakulangan. Mga muyo kita nga ibugay ni Jesus sa aton ang iya grasya sa pagpaubos, kaalam sa paghangop,
matinlo nga konsensya, kag mahigugmaon nga tagipusoon. Agud nga mangin kabangdanan initanan, sang aton himpit nga pagtuo, kag pagbag-o. Matuod nga maayo, ang may matinlo nga mga kamot, matinlo nga mga baso, kag matahom nga mga kagamitan. Apang, anugid bala ang unod sang aton mga tagipusoon. Nagahimo bala sa aton nga ang mga kinabatasan, pagginawi, kag mga tradisyon nga nangin mga abyan kita sang Diyos. Nagapahalipay bala initanan sa Diyos. Nagadala bala ini sa imo sa matuod nga pagkilala sa iya. Ukon, mas labing importante bala ang mag-angkon sang matinlo nga tagipusoon, sang sa matinlo nga mga kagamitan, apang nagatulod sa aton nga mangin maiya-iyahon kag sakon. Magpangamuyo kita nga ang mga lideres daton sa simbahan kag sa gobyerno, sa sining mabudlay nga kahimtangan kag mapinot nga sitwasyon. Magpabilin sila nga tampad sa ila misyon kag pag-alagad sa Dios kag sa mga katawhan. Kabay nga indi kita mahamulag sa Dios tungod sang tawhanon nga mga tradisyon. Sa baylo, magpabilin kita sa balaan na tradisyon nga gintudlo kag ginbilin sa mga apostoles sa aton, bilang tampad nga mga tumuduo kag mga gintutunan ni Kristo. Madamo gid nga salamat Sister Rachel sa aton matahom nga reflection sa sini nga aga. Gabay nga ang pulong sang Dios amo ang magagiya sang aton pagpanglakaton, kaupod ang aton mahal nga Ginoo. Para sa mga gusto mag-contact sa ila, ari ang ila address: House of St. Rose of Lima, Capitol Heights, 6100 Bacolod City, o makigangot sa telephone number 6334-434. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tag-dumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo?